May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station na 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga armado nga nagmassacre sa isa ka pamilya sa Imamaylan nagpakilala nga katapos ang NPA sunod sa PNP. Mayor Abby Benitez nagahaylo sa mga taga-Bacolod nga magboto pabor sa JVA sa tungasang Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Pagpangawat sambag sa Art District nakuhaan sa video. 4.5 million pesos nga balon sa shabu nakuha sa 26 anyos sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Kag sa good vibes, mga Bacolod nun nga may dako nga kontribusyon sa syudad, ginpasidunggan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mas maayo nga pagkolekta sa nga buwis ang ginmando sang alkalde sa Bacolod, antes pa man ang plano nga pagpasaka sang tax sa syudad. Makaligad sang ginpatuman nga tax relief tugas ang pandemic, liwat nga nagsubmit sang proposed tax adjustment ang City Treasurer's Office sa Konseho sang syudad. Pero sunod kay Mayor Albi Benitez, dapat anay nga tagaan atensyon ang epektibo nga pagkolekta sang buwis antes pa man i-consider sang sangguniang panlungsod ang tax adjustment. Iniman ang ginpalabot sang alkalde kadungan sang pagpasidungog sa mga taxpayers sa Banwahanon Awards. Ini sa pagpati nga masami nga apektado sang ginapatuman nga tax adjustment ang mga diligent taxpayers sa baylo nga mapasanyog kuntani ang tax collection. Samtang ginpahayag man sang alkalde nga maging crucial ang housing project nga ginapatuman sang syudad para sa Marcos administration. Si Benitez ang magahinunanon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. antes magaupod sa katapos ang Visayan Bloc sa Mediterranean Cruise. It's the efficiency of tax collection ang aton nga ginalagas, no? Kaya kung sige man ta pasaka, mandated by our laws, no? There's a review every 3 years, 3 or 5 years, I'm not sure. But kung hindi man efficient ang aton nga tax collection, ang ginapasaka na lang ang same people, ang diligent taxpayer lang ang aton may ikot. So what we want to make sure is tanan nga mga dapat nga taxpayer are properly collected. Sa number 9, 91.61% sa mga kabataan nga target mabakunahan sa idalom sang Chikiting Ligtas Campaign ang tigayon nga nagkalabakunahan. Hunyo 15, nagtapos ang supplemental vaccination para sa measles, rubella kag oral polio vaccine sa Department of Health. Sa 222,590 ka mga kabataan nga nabakunahan, 203,906 ang tigayon nga nadapatan sa bakuna. Sa 31 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental, 11 ang tigayon nga nalabot sang 95% nga target. Ang banwa sa Mursa ang may pinakamataas nga performance, 108.86% sa target nga mga kabataan ang tigayon nila nga nabakunahan. Ang banwa naman sa Pulo Pandan may pinakamanubo nga accomplishment sa bakuna. 63.04% tinutuyo sa supplemental vaccination ang mga mapunan ang gap sa immunization coverage. Sa number 8, gobernador ang hindi pabor sa ginahinyo sa Estados Unidos nga temporaryo nga pag-accommodate sa Afghan refugees sa pungsod. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, wala naman sa iban pang rason kundi may angot sa seguridad kung nga hindi siya ang pabor. Damlag pa nagpamatok si Vice President Sara Duterte sa hinyo sa Estados Unidos nga pagadalon sa pungsod ang 50,000 Afghans sa Pilipinas antes ang ilang relocation sa US bangod man sang posible security threat. Ginsiling sa Department of Foreign Affairs nga may mga pagsugilanon nga ginapatigayon karon angot sa request ng Estados Unidos nga
temporaryo iga-accept ang mga anay Afghan workers samtang ginaprocess ang ilang special immigrant visa sukon SIV. Ginsilin sa DFA spokesperson Teresita Daza ang humanitarian in nature ang ginaduso nga arrangement, hindi ini magalakip sang admission o hosting sang Afghan refugees. I am not in favor of accommodating these refugees, simply because of security reasons. We all know the why they are even considered refugees. They have to leave their country because of threats, probably threats to their lives. And so that threat to their lives can also happen here in our country. So I think that we should not just agree to this proposal and just to avoid any security concern in the future. Sa number 7, aktual nga pagkawat sa isa ka bag sa Art District sa Barangay Madalagan sa Bacolod City, nakuhaan sa video. Pinaagi sa na-mount nga camera sa kilid sang stage na nakuhaan sa video ang pagkawat sang bag ni Lex Chavez nga nagatukar sa Art District. Ara lang man ini sa ilang likod, sang hinalit na lang ginkawat sang isa ka lalaki. Pinagi sa artificial intelligence na kahimo sang athag nga litrato sa kawatan, kagalayo naman ini nga nakilala sa netizens. May mga cellphone, kahita, mic, kag camera nga unod ang bag. Nabalik na ang bag sa kay Chavez pero nakapalagyo ang kawatan, bit-bit ang isa ka cellphone. Na-blotter na ang insidente sa Police Station 3. Nagpasalamat si Chavez sa bulig sa mga netizens nga tigayon niya pa na-recover ang iban sa iyang mga pagkabutang. Padayon pa sa karon nga ginapangita sa kapulisan ang nakapalagyo nga suspect. Sa number 6, duga nga seguridad plano nga ipatuman sa ginakonstruct karon nga Himamaylan Tayasan Road. Ginaistoryahan na sang Philippine Army kag lokal nga panguluhan sang Himamaylan City ang pagbutang sang duga nga seguridad sa ginakonstruct nga dalan nga magaangot sang Himamaylan City kag Tayasan sa Negros Oriental. Ini kasunod sang pagsunog sang nagpakilala katapos ang NPA sa duha ka backhoe nga ginapanag-iyahan ni Engineer Kenneth Hensulin ang contractor sa ginaobra nga Himamaylan Tayasan Road. Sunod kay Mayor Raymond Tongson nga posible magapahamtang sang detachment o kung iban pa nga secondary level of security sa among nga lugar apang wala pagid ini ma-finalize. Ginakabig naman sa alkalde nga isolated case ang pagsunog nga nagluntad sang tinalikdan nga semana. Pathag ni Tongson sa tuman kadamo nga mga proyekto nga ginapat sa karon sa ilang nga syudad sa amula mga lugar mayara sang problema sa seguridad. Sa number 5, 5.4 million pesos nga balor sang shabu nakuha sa isa ka 26 anyos sa buy-bust operation sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Nagdangat sa kapin 5.4 million pesos ang balor sa suspected shabu nga na-recover sa kay Rene Lapera Jr. alias Umbap, 26 anyos sa Purok Villa Lourdes, Barangay Pahanukoy sa Bacolod City sang kahapon. Ang buy-bust operation, ang joint operation sa Police Station 8 kag Special Operations Unit 6, Provincial Drug Enforcement Group 6. Nakuha sa kay Lapera nga ginakabigman nga high-value individual ang pitutanan ka mga putos kag 11 ka mga plastic sachets. Lakip na ang buy-bust item nga nagaunod sa suspected shabu. 3,000 pesos nga buy-bust item. Isa ka digital weighing scale kag isa ka sling bag. Sa kabuusan yara sa 800 grams kag may estimated value nga 5,440,000 pesos ang nakuha ang suspected shabu sa suspetsado. Samtang, paray naman sa karon ang investigasyon sa kapulisan agud matumod kung diingid bala nagahalin ang ini nga mga illegal nga droga. Pasakaan sila pera sang kaso nga pagkupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 4, syudad sang Kabankalan ang padayon nga nagahulat sang laboratory test result gikan sa Bureau of Animal Industry agud tumapatod ang gintunaan sang pagkapatay sa mga baboy sa syudad.
Suno kay Mayor Benji Miranda, tubtub nga may resulta sila gikan sa bai, hindi man nila mapatod kung ano ang gintunaan sa peak deaths. Sa posing isa ka hog racer nga taga Barangay Linaw sa Kabankalan, iya ginsili nga ilagin pa idalom sa kaling ang iya nga mga baboy. Ini kasunod man sang pagmasakit sini. Sunod sa alkalde, may peak deaths nga na-record sa Barangay Binikwil, Daan Banwa, kag Hilamunan, kag damlag pa ginkordong na ang amo nga mga barangay. Sa datos ng Provincial Veterinary Office ang June 18, 340 ang report accumulated nga nagkalamatay nga baboy sa Kabankalan. Sa bilog naman nga probinsya, 13,418 ka mga baboy ang napatay o kung nagabalor sang 150.9 million pesos. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, wala pa man nila sa gihapon na baton ang resulta gikan sa bai angot sa gin-forward man nila nga mga specimen nga damlag pa nangin positibo sa ASF sandig sa ginpatigay nga test sang probinsya. There were no new barangays that experienced mortality yesterday. So we still have 138 barangays that experienced mortalities. But in those existing 138, there were a few mortalities to the extent that the total value now of those affected is 150 million already. Sa number 3, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagahingyo sa mga consumer members ng Central Negros Electric Cooperative na magboto pabor sa JVA sa patigayunon ng plebisito sa Sabado nga adlaw. Ang iyang mga rason sa report ni Nico Delfin. Satisfied si Mayor Albi Benitez sa ginpresentar nga tikang sang Prime Electric Holdings Incorporated para mapanubo ang bilis ng kuryente kag mapaiway ang masami pag-brownout sa idalom sang joint venture agreement upod sa Central Negros Electric Cooperative. Nalakip man sa tuyo sang Prime Electric ang pagbakal sang supply hilin sa solar farms sa isla sang Negros nga kabahin sa luyag man sang alkalde para sa renewable energy. We're looking for better service. So, how do we bring better service? Seneco itself cannot move forward. Gani nagihinyo man karon si Benitez sa mga member consumers nga magboto pabor sa JVA sa natalana nga plebisito sa Hunyo 24 tubtob 25 kag Hulyo 1 tubtob 2. Para sa alkalde, napuno naman ang mga konsumidor sa kakulang sang patod nga solusyon para mapaayong serbisyo sang Seneco batok sa masami pag-brownout kag pagpasaan sang 20 million pesos nga systems loss nga ginabayaran kada bulan. All of this have boiled up. Dugay na ni sila eh. And tama iman ginampan, all we have to do is change the directors, change management. Ang question ko, sino ang iputang tada? Inisubong, I have a very favorable endorsement coming from no less than the city mayor of Iloilo. Ang iyang experience ito, siya wala gid kami nagsala. Samtang ang katapos ang anti-JVA coalition, nag-file naman sang petition for declaratory relief kag declaration of nullity sa ginakabig nila nga questionable nga JVA. Kabahin sa ginihinyo nila sa korte ang isyuan sang preliminary injunction kag temporary restraining order kontra sa JVA kag sa natalana nga plebisito. Kaina, nag-file man sang notice of strike sa National Conciliation and Mediation Board ang katapos ang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR, kabahin sa tikang agud balabagan ang kasugtanan sang Prime Electric kag Seneco. Automatic once madula na ang mga empleyado, why na mga union ng mga ma-exist? Pila kadlaw ang plano niyo sir nga mag-strike? Actually may mga proseso na sa sir. So for now, hindi ko na siya sabat. Then ang iba may mga legalities i-refer na naman sa mga legal counsel. But when do we expect nga may ara ka mo strike? Amo na sir, may mga procedure or mga process si SMP. So we'll abide sa mga procedures. Siguro, the workers' participation sa pag-prostrate is for them also to protect their rights and interests, specifically their employment. So it's not enough that consumers have to participate also in this endeavor to prostrate and say no to the joint venture agreement. Ginaabi-abi naman sa pumunuan sang Prime Electric ang mga kaso kag reklamo nga ginpasaka kontra sa JVA. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Sa number 2, Pamilya Fausto nga gin-massacre sa syudad sang Himamaylan ang ginlubong na. Mga progresibo nga grupo nagapanawagan naman sang hustisya. Ginlubong na sang kahapon ang 4 ka miyembro sang Pamilya Fausto nga gin-massacre sa Barangay Buena Vista, syudad sang Himamaylan. Hunyo 14 sang ginpaulanan sang tiro ang balay sang pamilya gamit ang high-powered firearms sang mga armado nga persona. Ang mga napatay amo sanday Imelda kag Rolly Fausto, mag-asawa, lakip na duha pa sini nila ka mga menor de edad nga kabataan. Maswerte naman nga nakasalbar ang isa pa sini nila ka bata nga nagaisahanon nga babae nga si Emily Fausto matapos nga wala ini sa ila balay sa natabo ang brutal nga pagpamatay. 53 tanan ka mga empty shells ang 5.56 caliber nga armas ang na-recover sa crime scene sunod sa kapulisan. Samtang antes ang adlaw sa lubong sa pamilya, isa naman ka rally ang ginpatigayon sa progresibo nga grupo sa opisina sa Commission on Human Rights kung sa diin ila man ginpakamalaot ang pagpamatay sa Pamilya Fausto. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Himamaylan PNP mayroon sa nakuha ng mga saksi na makatudlo sa mga sospek sa pagpatay sa Pamilya Fausto sa Himamaylan City. Sunod sa mga saksi, nakasingkitan pa ang mga armado nga mabuhay ang NPA matapos natabo ang pagpaniro. May ginauyatan na sa karon nga impormasyon ng Himamaylan PNP sa mga nakakita kag nakabati sa pagpatay sa Pamilya Fausto Miyerkules ang gabi sa sitio Kangkiling, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Ginpalayag sa mga saksi nga pagkatapos ang insidente, nakabati sila sang singgit sa mga armado nga mga persona nga mabuhay ang NPA, mabuhay ang hukbo kag tanan nga mga traidor patson. Ginabulubanta mga 15 ka mga armado nga mga persona ang nakita sa mga saksi nga nagpatay sa mga Fausto. Sunod sa Chief Investigator ng PNP nga si Police Executive Master Sergeant Ariel Sevilla, ilang paginahaylo ang mga saksi nga magbulig sa paghatag hustisya sa pamilya kag mapabakod ang kaso bangod kalabanan sa ila ginakulbaan pa. Sa karon, hindi pa makahatagid ang PNP sang detalye angot sa mga saksi agud masiguro man ang ila sini nga seguridad. Handa naman nga maghatag sa nagakaangay nga seguridad ang kapulisan sa mga saksi sa brutal nga pagpamatay. Ang amon gina-plaster namon kay ang security sa aton nga mga witness ni kag ang pamilya wala pa man gid decide na ma-file sila sang ilang nga kaso, naga-meeting pa sila. Sa Good Vibes, 4 ka mga bakulodnon ang ginpasidunggan sa Banwahanon Awards. Ginkilala man ang pinakaunang nga netizen nga nagbaton sang I'll Be the Change Award sa pagdumdum sang 85th Charter Anniversary sang syudad. May report si Nico Delfin. Ining aktual nga video sang netizen nga si Julius Esmeralda nga nagdakop sa mga persona nga responsable sa pagkawat sang taklob sang manhole sang telco sa Araneta Street Disyembre sa nagligad nga tuig. Tungod sang kaisog kag pag-ulikid sa kadamaan nga mahimo makalitan sa pagkadula sang taklob sang manhole, si Esmeralda ang isa man sa napasidunggan sa Banwahanon Awards bilang nahauna nga recipient sang I'll Be the Change Award. Kunti happy man ko. Pag wish lang ko nga taning iban bala tamo da sa may makita nilang sala. Himo na lang right the wrong we see. So whatever wrong nga makita naton, kung pwede natin correct lang natin. So if why na sa aton powers, then ihatag ta sa iba nga right nga agency nga para makabuli sa aton. So in my case, helpless man ko that time, siling ko na lang so gitaw mo kay Mayor. Kaupod niya ginkilala ang 4 ka mga bakulodnon nga nagbaton sang Banwahanon Award. Nalakip diri ang charity diva nga si Ruby Token Lezares nga naging instrumental sa pagbulig sa mga nagakinahanglan paagi siya mga charity concert. Ginpasidunggan man ang philanthropist nga si Ian Manuel Lo, presidente sang Negros Grace Pharmacy nga dako ang naging kontribusyon hindi lang sa mga kabarangayan sa Bacolod kundi pati man sa pila ka mga LGU sa probinsya sang nagpeak ang pandemic. Nagbaton man sang Banwahanon Award ang mga negosyante nga sanday Willie Au kag Benjamin Lopwe nga naghatag bulig para mapasanyog ang mga programa sa ikayong lawas, sports, disaster response kag peace and order sa syudad.
Kabahin man sa mga ginkilala sa pagdumdum sang 85th Charter Anniversary sang Bacolod, ang mga empleyado sang syudad nga nagpakita sang dedikasyon sa serbisyo, pati na mga taxpayers kagkatapos ang private sector nga naging instrumental sa pagpasanyog sang syudad. Nico Delfino para sa Digicast Negros. Barb, congratulations sa ato ng mga kasimanwa nga nakatag sang nakadako nga nangin dako nga bulig sa ato nga society. Kag nagakaigo rubing no, ang every contribution nga worth gid kilalahon dapat. Kung kamay pamadamo pagid sila. Kagamay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.